Yama ka-aksyon ining request digto nga temporarily suspend ining plebiscite. Joining us ining hapon sa itong pagpangalagad ang acting general manager sang Seneco, si Attorney Arnel Lapore. Attorney, mayang hapon sa Action John Diaz, live ikaw sa Action Radyo Bacolod, Attorney. Action John, good afternoon sa ating mga tagpalamati, maayong hapon. Yes, Attorney, we saw an information you posted sa official Facebook page sang Seneco. There's a notice sa tanang mga miyembro do may mga suspension sang schedule sang plebiscite, Attorney? Yes, no, ang natalaan ng schedule sa July 8 and 9, iga-suspend, no? Isa sa pando man sang niya, no, nga inialat ng katigayunon nga suspendiyon sa sulod sang hindi ba sobra sa Santa Diaz, no? Kumbaga, Attorney, ining suspension naton sang plebiscite on 8 and 9 is in compliance sa directives ng NEA. Yes, compliance with the directive. Can you please tell us something about this, Attorney? Anong matabo siniman? Well, ang gina-envision sa NEA that we'll be able to address the concerns raised by the local government executives in the Pansay area of Seneco. Kag matigayon na ang atong may mga problema sa master list, no, address. Patigayon sa nagkakaigo ng proseso na tungkol sa mga patay ng mga consumers, no, ang mga nag-relocate, ang mga transfer na ng mga bill or mga membership na wala na ginapadayon sa liban pero hindi na siya ang pagkika. Okay. No? So, alin-talan siguro taga-aliligwa sa NEA. Hindi lang ko kahatag sang definitive nga mga proseso kay paubaya ko rin sa NEA nga mag-assess hindi ka mag-formulate sa nagkataigo nga procedures. Oo. Attorney, subuot siningon sinidiri, this is an advantage on the part of the Seneco so that maklean aton ang aton nga data. Yes. Although sa aton na pagtanaw, may sufficiently ng kasihan ang aton pag-produce sa master list, no? Apang ungod sa mga nagkalain-lain ng mga reklamo during the voting sa plebisito, ginapakamaayo man na tagaan ta ang pamatihan ta ang reklamo sa mga local executives kasi napadangat man sa ila sa mga kabarangayan, no, nasakop sa ila jurisdiction. Okay. And even on this particular case yan gid man ang nag-akin, they just simply listen to the complaints or to the request of the LGU's attorney. Seneco will just simply follow. Yes, wala kita may tabos sa babaw, so we have to abide by that. Attorney, kabalo ka after sininagwa nga may mga NEA resolution nga suspend within 60 days, Attorney, gasiling ang iban may mga propaganda kabalo naman kita sa iso sa joint venture agreement, they're saying okay, wala na tapos na ng JVA. Is JVA still need to continue after this one or do ano lang do part of the process ng Attorney? Yes, wala tagid-abandonar ang GBA, no. Ini proseso lang ni ang sinutuyo agud to mangin malapnagon din ang partisipasyon sa ating mga member consumers. No, ang desisyon nga kasubong sini tagaan sang malapat kag madakong opportunity para sa kada isang isa na magpartisipar. Kabalo magkita kadaan action dyan baglabot sa Seneco na yan way pakialam ang tao. No, especially sa mga subdivisions, mga privado nga mga residential area, no. Medyo digma ang aton nga mga kauturan sila. So hopefully with this mas malapad kag mas madako ang opportunity. Attorney, may klarohon ako isa pagkabutang. Ano man ang matabo tubala sa nakabotar na yan nakaligad, maapektuhan na or may proseso gyapon nga ipagwa ng panibago? No, it will not be disturbed. No, wala na to ang nakuha nga boto, kag sino nakaboto, ang magapabilin nila sa aton ni record. Okay. Kung bagagalayain, di to yan maapektuhan gid directly, no? Yeah, hindi mo to sila pag-disenfranchise. Agrado man itong ilang mga boto. Okay. So sa ibandera, wait and see and ano makamo subong nakita natin do updated gid permi ang page ng Seneco for any concerns related to the plebiscite, Attorney.
Yes, oo, ginatingwaan tagid nga hindi ma-confuse ang atong member consumers ang mga nagkalatabo kag hindi kita magpadisturbar sa mga lain-lain yung mga black propaganda nga nagagawa, no? Kung ano na lang ang mga istorya ang inabutang sa pinakabuhi sa aton. Mm-mm. Isa lang dyan na atong na board, duly constituted. Ako bilang acting general manager nagpadayon sa pagserbisyo. Mm-mm. Kag wala kita sa order nga mag-ahalin sa aton naman. Palangakuan. Sige. Attorney Alapore, thank you gid sa time ha. Ginshare mo diri sa amon sa Action Radyo Bacolod, attorney. Thank you man, Action Jan. Mayong hapon. Mayang hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Si Attorney Arnel Lapore, ginpa-confirm ta lang siya